Diyan. Kumusta na tong balay mo kay Lolo? No, ngay kaganing nga mo ka. Nagsaka kagin lang sa akong balay gabi Ang una mo yung tanaw kung pinakasipi ang saging ko. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Parutugin sakyan sang subi nga rusa. Lawod sang puso. Junior, ano gusto mo maging kung magdako ka? Mami, gusto ko maging mangingisda. Ha? Wala ta kagid pa eskwela para mangisda lang. Oh, nga si tatay. Tagagabi, sige man niya pangisda. Te, civil engineer man gani na. Te, kundi mangisda na lang ko. Ay, abaw, Junior. Na-copyright strike gali ako gabi Ha? Nga, Lolo. Nga na-copyright strike ka. Ay, ambot. Ang ngamba lang to sa email. Ginkopya ko kuno ang video ni Richard Gomez. Gindispute ko na lang ngani nga hindi si Richard Gomez ang kaitsura ko, kundi si Romnick Sarminta. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Parutugin sakyan sang subi nga rusa. Ay, abaw, Jani. Ara kagabi sa akong channel, si Obama. Abaw, tuod ka? Boka nami ba nang visit ka ni Obama? Kin-kick out ko siya Ano? Kick out mo si Obama? Ngaman. Ay, te. Pagtanaw ko sang profile pic niya, si Clinton man ato. Lolo, balan ko na kung nga nagabuhin ng imo nga WH. Ha? Tuod ka? Ay, anong rason nga kabuhin ang ako nga WH ba o problema ko gilasubong? Ay, Lolo, sa akong nabatian, sa math, may subtraction man. Hindi pwede nga adisyon lang balaan mo. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akong ginpaon madamo nga litra. Parutugin sakyan sang subi nga rusa. Lawod sang kusopis, lawod sang... Hoy, Jane. Di ka na naman makanto? Ha? Ay, Lolo, dra lang sa unhan, mangisda lang ko.
nugayan ako dagani Jane ha. Adlaw ka lang rason mo mangisda ka. Pag uli mo, saging dala mo, tinunto. Lolo. Nga daw palibog ka kidara subong man. Ano yung problema? Ay, Jane, galibog ang ulo ko kung anong content ang butang ko sa akong channel. Dakadamo na gid sang akon nga gin-upload, wala man sang viewers. Ay, Lolo. Mayo pa, i-vlog mo na lang ang utang ni Lula to sa may tiyanggi. Sigurado, damo ka gina-viewers. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akon ginpaon madamo nga litra. Barutugin sakyan sang subi nga rusa. Ay, Lolo. Kung ma-monetize na ang imo nga channel, anong una mo gin nga baklon? Ay, Jane, una mabakal ko sang bag-o nga gadget. Kay kilanlan ta na. Cellphone guro kagam, bakal ko sang bag-o nga laptop ah. Ikaw yanoy mo yang nga baklon? Ay, Lolo. Kung maka-monetize na ko, baklon ko gid ang YouTube para wala na ko problema. Lolo, ambal ni host, lapit na ko kuno mag-graduate. Ay, abaw, Jane. Mapalitson gid ako kung matabo. Hamakon mo, sa kadugay ko nga papaeskwela sa imo, amo panalang na ang gidang wala mong pamahimo mo. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma. Ang akon ginpaon madamo nga litra. Barutugin sakyan sang subi nga rusa. Jane, nang sunod ko bala gabi isa ka channel. Hindi ko bala ka-intindi sang mga ginapangambal nila, mga tamsak-tamsak, mga dikit-dikit na ng kalimbang-kalimbang. Ay sus, Rupo. Do, sang sano ka lang imo ya. Amo na mga code subong sa balay ni Lolo nga para hindi kita mabisto. Ay, amo galin na, Johnny. Ay, ti ano ang code sa hindi ka na magpuli sa inyo balay? Ha? Nga manaw? Nga man, Rupo? Ay, kay nakapanapangita ni Lula mo, kay nabalaan niya na ubos mo nang imo balon sa computer. Ilo-ilo ang banwa ko ginahingadlan. Matambis nga pulong ang amon pinmatan. Dili ko ikaw bulagan, banwa kong nahamutan. Ikaw ang gintunaan sang kaliban.